Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Isla sang Negros, ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa among website www.digicastnegros.com. Kag sarama kayo malanto sa K-Cat Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mahinay nga dalagan sa pagbakuna mahimo magresulta sa jutay nga botante nga magaboto sa adlaw sa piniliay sunod sa kay Senador Mig Zubiri. Mobile kag drive-thru vaccination igalunsar sa Bacolod. Political parties nagapabatsyag sa kay anay Congressman Jan Orola. Facebook page nga One for All Orola hindi gikan sa iya kampo. Sa La Castellana, mga manok ginpang aratay. Kag sa Good Vibes, isa ka amay, ginabuhi ang iya pamilya pinagi sa mga kutsilyo. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, padayon ng improvement sa Kapitolyo Provincial kag karon ang mga comfort rooms naman ang ginatutukan. Personal nga gin-inspect ni Provincial Administrator Fernando Diaz ang isa sa mga comfort rooms sa Provincial Capital kaina kag ini ang mangin ikatlo na sa mga comfort rooms nga iga-improve. Suno kay Diaz, luyag sang Kapitolyo nga mahatagan sang presentable nga mga comfort rooms ang mga empleyado kasubong man mga bisita. Nasugda na ang pag-improve damlag pa sang duha ka mga comfort rooms. Ini ang mga air-conditioned na. May plano man nga sa iluhon ang mga talatapan sa Talisay City pero suno kay Diaz, may tiun pa man nga magatener sa Kapitolyo. Wala sang pondo gikan sa probinsya nga gingamit kag ini ang ginbuligan lamang ni Governor Eugenio Jose Lacson suno sa Provincial Administrator. Sa number 9, illegal nga droga kag armas nakuha sa isa ka anay preso kag sa iya nga kaupod. Arestado 24 anyos nga si Eliseo Torabilia nga isa ka anay preso matapos magkuhaan sa illegal nga droga kag armas sa buy-bust operation sa Purok Boulevard, Barangay 14 sa Bacolod. 68,000 pesos kabalon sa ginapatian sa buwan nakuha kay Torabilia kag sa iya man upod nga naaresto nga si Oliver Humayaw. Magluwas sa droga, na-recover man sa PNP ang 38 revolver nga armas ni Torabilia. Kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ipasaka ng batok sa ila. Kag dugang naman nga illegal possession of firearms, batok sa anay preso. Sa number 8, incentive method sa Negros Oriental, dako nga bulig sa pagbakuna sa mga nagbilin nga senior citizen. Isa karon ang Negros Oriental sa ginkilala sa DOH Region 7 bangod sang kadamuon kag kadasigon sang vaccination ilabi na sa mga yara sa A2 category o kung mga senior citizen. Suno kay Dr. Leland Estacion, ang Negros Oriental IATF Ground Commander, isa sa nagbulig sa ila sa pagpabakuna sa mga nabilin nga senior citizen sa probinsya amo ang ila ginhimo nga incentive method. Suno kay Estacion, ila ginhangkat ang mga yara sa A4 category nga wala pa karon madala sa mga ginabakunahan nga magdala sang senior citizen sa vaccination sites para sila ang mabakunahan man. Kaangay sa buy one take one ang tawag diri ni Estacion kag naging madinilag-on suno sa iya. Kag nagdamo ang mga senior citizen nga nabakunahan bangod diri. Naglabot na sa 152,140 ka mga residente sa Negros Oriental ang nabakunahan batok sa COVID-19 o kung masobra 17% na sang target population. Yara na lamang karon sa 344 ang active COVID-19 cases sa probinsya. Sa number 7, former Bacolod Congressman Jan Orola nagpaatag nga hindi siya magbiya sa kay Bacolod City Mayor Ivelo Lunardia pero sunusanay kongresista wala siya sang plano magpadalagan bilang gobernador pero may mga partido nga nagapabatsyag sa iya. Yaring report. Wala sa plano ni Anay Bacolod Congressman Jan Orola nga magpapili bilang gobernador sa Negros Occidental. Pero handom niya nga mapauswag ang probinsya kag i-introduce ang iban nga industriya. Suno sa iya, hindi dapat magsalig sa sugar industry. Shipping kag maritime industry ang iya luyag nga ipalapnagon sa probinsya pati na ang turismo.
Ang inikuno nga mga industriya ang mag-complement sa sugar industry sang Negros. Importante man kuno nga may maayong working relationship ang leader sang Negros Occidental kag Bacolod City. Sa iya pagsiling nga luyag niya nga mag-isa ang Bacolod kag Negros Occidental, iya ginpatag nga wala ini nagakasayuran nga magabiya siya sa alkalde sang Bacolod. Daw wala man na nagabuya man ano, hindi man na pwede magbuya kay number one, ang amo nga handom sang upod kami ni Mayor Bing sa mga pagplano sa Bacolod, na focus lang kami sa Bacolod, no. So daw wala gid kami sang siling nga may ginangot nga programa upod sang Negros. Siguro may araman pero daw magamay nga mga gamay mga minor lang bala nga mga plano. But if we can have a good coordination, good working relationship, siguro matuman ang ina nga handom. Masako na siya sa paglibot sa mga banwa kang syudad sa Negros Occidental kag nagahatag sang inputs sa mga LGU kung paano paginapauswag ang ilang trade and tourism. Wala man sa kunusong opisyal nga partido pero may mga nagapabatsag na kuno subong. Iya man yung patag nga ang One Orola Daily nga isa ka Facebook page nga nagatibong sa iya ang indi gikan sa iya nga kampo. To how nga Facebook page nga ikaw ang gina-introduce, is that from your camp? No, ay nakibot man gani ako nga may ara ko sina nga page, no. Nga wala man ko sina litrato ko tuod. Yes. Kag siguro sa paglagan ko sa congressman pa siguro ako. No, to nakibot ako nga ara na subong ang kwan. Ang may actually may nagapadala sa akon sa mga sa mga messages man expressing their support. Sa pamangkot kung bala ano ang makapadesisyon sa iya nga magpapili, inilang ang mga tinaga nga iyagin buyan. I just leave it to the Lord, leave it to God, no? Because God will enlighten me if it is time for me to get into the political arena. But as you know, at my age, no, may nagaedad naman kita, so ginatanaw ta lang ang aton nga strength kanda. Pero ako may makitaan ko gani nga isa ka tahong nga direksyon kag kuan daw nagakusog man ako. Dugang pa niya, nagakadapat nga ibalik ang kasadya kag prosperidad sa Negros. Sa number 6, ginpabaskog karon sa Provincial Veterinary Office ang pagmonitor sa mga masakit sa kasapatan kasunod sa ginreport nga pagkalamatay sa mga manok sa banwa sang La Castellana. Sunod sa Provincial Veterinary Office, may 72 ka mga ginreport na patay nga manok bangod sa Newcastle disease o kun aratay sa barangay Sag-ang. Nagpatigayo na sang lecturang Veterinary Office agud to matudluan ang mga poultry raisers ang ilang nga himuon kung maglala ang sitwasyon. Nalakip na diri ang pag-isolate sa mga nagamasakit nga kasapatan agud to hindi na makalaton pa sa iban. Ginabisuhan man ang poultry raisers nga magpatigayon sang regular nga disinfection sa lugar kag maghatag sang bitamina. Sa number 5, gitsugdan na sa probinsya pag-roll out sa modernong vaccine sa mga banwa ug syudad sa Negros Occidental subong nga adlaw. Sunod sa kay Attorney Rayfrando Diaz, ang provincial administrator, kung ano man ang iga-release sa mga LGU dapat ini nga ipaubos gid bangod nga hindi nasarang pamabalik sa storage facility ang napagwa nga mga bakuna. Pero kay tungod nga manubo pa sa gihapon ang nagapabakuna sa senior citizen o kunyara sa A2 category. Ang ginapatutukan karon ang may mga may edad. Samtang sa August 8 nga report sa Provincial Health Office, 154,331 sa probinsya ang fully vaccinated na. Sa number 4, maga-comply ang probinsya sa mando sang National IATF angot sa pagsuspend sang shortened quarantine period para sa mga fully vaccinated individuals na ginakabig close contact. Sunod kay Attorney Rayfrando Diaz, hindi man sarang lain ang pagtrato sa mga fully vaccinated individuals kung sila ang close contact sang isa ka nag-positive or probable COVID-19 case. Dugang pa niya, wala man nagakasayuran nga ang mga nabakunahan may 100% protection batok sa COVID-19 o kung hindi na sila nga malatnan. Sinilamang ang Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases ang nagsuspend sang shortened quarantine period nga nagakasayuran nga ang mga fully vaccinated
individuals na close contacts ang magapaidalom sa 14-day quarantine tigaylo sang 7 ka adlaw sadto. Samtang padayon karon ang paglubos ang active COVID-19 cases sang Negros Occidental. Ini ang nagpanaog na sa 987. Sa number 3, masobra sa 6.3 million ka mga deactivated ka mga voters sarang makapa-reactivate online. Sarang na makapa-reactivate online ang mga botante nga nakaka sa voters list sa COMELEC. Sunod sa kay Commissioner Wena Guanzon, may 6.3 million voters ang na-deactivate pero bangudyara pa sa database ang ila biometrics, sila ang hindi na kinahanglan pa nga magkadto sa COMELEC offices para mag-apply sa reactivation. Ginakinahanglan lang sa mga applicant nga mag-email para ma-verify sa COMELEC ang ilang records, tubtub nga makakuha sa online appointment para mag-take oath via online video. Ang COMELEC ang natalana pa nga magpagwa sang guidelines may angot sa online reactivation sang voters registration. Ini sarang makahatag benepisyo ilabi na sa mga senior citizen, mga persons with disability, kag may mga yara sang trabaho, kag may mga kabudlayan magpadulong sa COMELEC offices ilabi na karon nga may pandemic. Sa sa Republic Act 8189 o kun ang Voters Registration Act of 1996, ang COMELEC ang sarang magkakas sa mga botante nga mapaslawan makaboto sa duha ka mga sunod-sunod nga eleksyon. Sa number 2, mobile kaga drive-thru vaccination para sa mga vendors kag senior citizen ang igalunsar sa Bacolod Emergency Operations Center. May report si Nico Delfin. Paagi sa Emergency Operations Center, igalunsar sa Bacolod ang mobile kag drive-thru vaccination para sa mga market vendors sa Bacolod City Government Center. Ini magluwas man sa ginaplano nga house-to-house vaccination para naman sa mga bedridden patients kag sa mga senior citizens nga may comorbidity. Ini tanan nga mga innovation dala ini nga ginahanyo sa aton ni Mayor Bing kay ti gusto niya nga as much as possible grabe ang access sang bakuna sa tanang pumuluyo kag labi na gid mapalapit na sa ila, mas convenient sa ila para makapabakuna sila. Suno kay kabahin ini sang pagpanghanda sang syudad batok sa kahangawa sang variants of concern nga na-detect sa pila ka mga lugar sa Western Visayas. Suno naman kay Mayor Evelio Leonardia, wala pa man matuod makasulod ang Delta variant sang COVID-19 sa Bacolod, pero in kaso gid man nga matabo ini, handa ang syudad. Basic health protocols liwat-liwaton ta sa aton pumuluyo nga pagpahanungdom. Kag of course at the same time gina-accelerate naton ang aton mga vaccination. Of course in the mean ang aton nga bakuna will also depend kung ano ang volume nga nagabot sa aton. Pero ang amon polisiya upod kay Vice Mayor Elsie Pamilya kag kay Councilor M.A. na once mag-abot ang vaccine, wala gina-delay. Gina pangbakuna na dayon sa pumuluyo naton. Pero ang syudad ang nagtala na sa mga oxygen tanks sa isolation facility. Ginpabaskog man ang vaccination rollout pinaagi sa pagbukas sang dugang nga mga vaccination centers. Kadungan sang ini nga mga tikang ang pagpatuman sa masugot nga border kag travel restrictions para sa mga nagabiyahe nga pasahero pasulod sa Bacolod agud nga mas mapanubo pa ang COVID-19 active cases sang syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Ang mahinay nga pag-roll out sa mga bakuna sa mga probinsya ang mahimo makaapekto sa lakat sang botohay sa 2022 elections. Inisunod sa kay Senador Juan Miguel Zubiri. Yaring report. Para sa kay Senator Mig Zubiri, may nagakaigo nga mga bakuna nga nagaabot sa Pilipinas pero mahinay ang distribution sini sa mga probinsya. 64 million pa ka mga Pinoy ang kinahanglan nga mabakunahan antes malabot ang herd immunity. Sa isa ka survey sunod sa kay Zubiri, nga kung may mataas pa nga kaso sa COVID-19, 46% ang hindi magboto, kag 35% lamang ang mga boto. Sa iya nga pakigsugilanon sa mga LGU, may mga lugar pa gani nga tubtub karon, ang mga yara pa lamang sa A2 category kung mga senior citizens ang ginabakunahan. Ang resulta sa survey was quite alarming because, as you know, elections is the voice of the majority that should elect the leaders both local and national.
Ang gagwa sa survey, morning na medyo nakibot ko, is 35% ang oo, 35% lang ang mabutar, ang hindi, 46%, no? Almost half the population surveyed, hindi ko nung mabutar. Bangod sini, may pagkahangawa ang senador nga base hindi malabot ang herd immunity kag makaapekto sa eleksyon. Iyan na ini nga gipalabot sa vaccine czar nga si Carlito Galvez para masolusyonan. Dugang pa ni Zubiri nga kung madamo pa ang wala mabakunahan pag-abot sa May 2022 elections, base hindi makaboto ang majority sa mga voters. Hindi man na kung sila mabasol kay mahadlok man sila, para sa ila mas importante na ilang kabuhi sa ilang boto. So unfortunately, amo nagagawa sa survey. Pero ako mismo nakibot kag nahadlok gamay sa resulta tungod kay dako ang posibilidad na kung amo ni ang numero sa atong mga butante sa atong mapili na lideres halin sa presidente at sa konsyal, hindi ni siya boto sang mayorya. Isa man sa nakita ni Zubiri nga solusyon amo nga mapalawig pagid ang oras sa pagboto para hindi magdinaguso ang tanan sa mga voting precincts. Sini nga bulan sa Agosto natala na ang Senado nga magsapol sa Commission on Elections kag isa ini sa ilamangin topiko. Sa Good Vibes, isa ka amay nga gikan pa sa banwasang Kawayan, ginabuhi ang iyang pamilya paagi sa pagbaligya sa mga binangon kag mga kutsilyo. Hindi siya makapauli tubtub nga hindi niya mapaubos ang iya mga ginabaligya. Yaring report ni Nico Delfin. Konperme ka nagalabay sa may corners ang CL Montalibano Drive kag Ivy Ferrer Street, sigurado nga nakita mo na si Renante Agravante nga nagahumlad sa iya binagto nga mga binangon, kutsilyo kag talibong. Kun lantawon, halos kada adlaw, literal nga kapit sa patalim ang iya palangabuhian. Nagasalig siya sa pagbaligya sa mga patalom agud mabuhi ang iya pamilya, ilabi na ang iya 5 ka mga kabataan. Kabugla ni kaya ang ginatawag nga magpasaan ko ni bugat-bugat katama. Tungod kay ako pangabuyan, amo lang gini, ginagwanta ko lang, kaya way naman tayo ibang nga plangitanan. Basta mientras, amo lang gini ang gipagpa-eskwela ko sa mga bata. Kaya man ko, ang akong asawa, way man obra, kadi para man sa panimalay, mga bata. Istorya ni Renante, antes man ginpatuman ng lockdown sa nagligad nga tuig bangod sang pandemic, nagalibot siya para mangita sang mapwestuhan, tubtob nga may nasugatan siya nga customer sa among nga lugar. Pagkato ko na di pulmero, galakat-lakat ko draw, may kapamaypay sa akon. Pag pumaypay, binangon iya gibakal 4 kabilog. Pagtabo ko sa highway diriyo, may nagbakal naman sa ako, na may pay naman. Hindi kaya handong. Nagpaway ko. Pagbakal sa isa katao, damo nagpalapit sa akon. Hasta ang gigihawas ko na kung lalaki pirti kabog at gidisplay ko na lang. Sumugod sadto, diri na siya nagplastar kag ginabalik-balikan sa iyang mga customer. Magmahal ko, kaya gado ko lang, gado man ta, way matatang kapital mo. Aman nga bisan malang, yagwanta ko lang na, kaya nisang una susubong, amunin pangabuyan ko. Bune man, no? Isa naman ito, buhay naman. Makapoy ang matag-adlaw niya nga trabaho. Masami, sa terminal kag sa bagsakan sa Libertad siya nagatulog kon gabi, agud lang makakinot sang kwarta. Kada simana, insaktuhan na ang mapauli niyang 5,000 pesos nga kinitaan para sa kinahanglanon sa iya pamilya. Damo ko sinito ginagamitan to, kay tigado man kami, ang amo ang langitanan, amo lang manihalin pag itsang una, kaya ako mga bata, ginagastuhan ko man sa pagpa-eskwela. Sambot ko pirme, kaya kung subang na, pagkatapos na nasa fourth year college, ako ang salot sinasta ng gasto. Ano kuha ka kurso? Kuhan man na siya sa una, yung ginakuha, PCRES. Pag-graduate niya sa fourth year college, nalang-alang sa COVID, way pa siya kaobra. Sa mga pandayan man sa Kawayan, ginaalsada ni Renante ang iya mga patalom nga ginabaligya, halin sa tag 250 pesos, tubtob 800 pesos, depende sa klase. Concentrate ko lang kung kagalingon nga makasigir gyapon ko sa akong pagkuhan. Kapangamuyo man ko, parang mabuligan niya ko nga ang ginakalisod. Daw tawhay lang sa akong gyapon. Pero ang kabug at ara gyapon, natural gyud na kay isang salon ang ginapasanta. Grade 2 lang ang nalabot ni Renante. Amo nga handa siya nga magsakripisyo kag himuon ang tanan para lang mapasiguro nga hindi maagyan sa iyang mga kabataan ang iya gindangatan.
Nico Delfin para sa Digicast Negros. Actually, Barb, ang mga taga-east, nga po diri sa east nga side, malabyan na siya do almost every day na siya nga tao. Makita mo di paran mo la, nga may gabaligya ng mga binang, mga kutsilyo. May ginakuha ilang ning, no? Nakaalsad, kung baga ginaalsada, yan dito sa ila lugar sa Kawayan, ginadala di ginapamaligya. Finiguro do mas practical nga ipaubos niya. At syempre, gusto mo makuha man ang the most sa sina nga maginansya mo sa imo ginabaligya. Imagine na, Barb, number one, kung puli-puli siya everyday sa Kawayan, ang plete, kagasto. Hago-hago lawas mo, pila 3 ka oras pa Kawayan, balik-balik ko everyday. So, ginpili niya nga magtulog sa bagsakan, sa bus terminal, sa ipauli niya pa daadlaw, hasta maubos niya ang itang mga baligya. Sakripisyo para sa pamilya. Correct. Kaagbo ito mga balita sa Negros, subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Subaldo, mayong hapon.